Mga kauturan, maayo nga adlaw sa inyong tanan. Sa sining ation, mag-updanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Mateo Kapitulo 16. Pagabasahon ako ng halin sa 13, pagkadto sa 17 nga nagahambal sang subong sini, nagkadto si Hesus sa kadutaan sang Cesarea Filipo, sa diin nagpamangkot siya sa iya mga gintuton-an. Sino bala ang anak sang tao suno sa mga tao? Nagsabat sila, may nagasiling nga si Juan Bautista, may iban nga nagasiling nga si Elias, kag may iban pagid nga nagasiling nga si Jeremias, o kon iban nga mga propeta. Si Jesus nagpamangkot sa ila, pero suno sa inyo, sino bala ako? Si Simon Pedro nagsabat, ikaw ang Kristo, ang anak sang Diyos kabuhi. Si Jesus nagsabat, bulahan ka Simon, anak ni Juan, kay ini nga kamatuoran, wala ginpahayag sa imo sang tao, kundi sang akon amay sa langit. Kini amo ang pulong sang Ginoo, kag ang tigulo nga aton pagahambalan subong nagasiling ang ginpahayag nga kamatuoran. Kita nga mga tao hindi makadiskubre sa aton kaugalingon nanungod sa mga Diyos noon o kon espirituhanon nga mga butang sa aton lang kaugalingon nga kaalam kung hindi ini ipahayag sang Diyos sa aton. May mga kamatuoran karon nga aton pagatun-an nga ini nga mga kamatuoran ginpahayag mismo sang Diyos sa iyang mga katawan sang una, kag nagapadayon man siya sa pagpahayag sini sa aton karon suno sa balaan nga kasulatan nga amo ang iya mga pulong. Ang istorya diri sa ginbasa nakon, si Jesus Christ nagpamangkot sa iyang mga gintuton-an. Ang una nga pamangkot ni Jesus Christ sa ila amo ini. Siling ni Jesus Christ, ano ang siling sang mga tao, sang iban nga mga tao nahanungod sa akon? Siling ni Jesus Christ, sino bala ako suno sa ila? Kag nagsabat ang mga gintuton-an ni Jesus Christ, siling nila, ikaw kuno si Juan Bautista, ikaw kuno si Elias, o kon si Jeremiah, o kon ikaw kuno isa sang mga propeta. Kay damo ang mga propeta sang Dios sa Old Testament. Pero si Kristo hindi kontento sina nga sabat, kundi namangkot gid siya liwat sa iyang mga gintuton-an, sa iyang mga sumulunod. Siling niya, kung inaamo ang siling sang mga tao, suno sa inyo, kamo ya, ano ang pagkilala ninyo sa akon? Sino ako suno sa inyo pagkilala? Kag ang nagsabat amo si San Pedro. Si San Pedro nagsiling, ikaw amo ang Kristo, ang anak sang buhi nga Dios. So si Pedro husto ang iya ginhambal, kabangdanan nga si Kristo nagsiling, wala idang akamatuoran ginpahayag sang tao sa imo, hindi ang tao amo naghambal sina sa imo. Ina nga kamatuoran ginpahayag sang akon amay sa langit. Ang amay sa langit amo ang nagpahayag sina nga kamatuoran kay San Pedro. Okay. Madamo nga bagay nga ginpahayag sang Dios sa aton, pero daw wala naton kaayo matalupang di, kay daw hindi bukas ang aton mga tagipusoon kagunahon na sang mga kamatuoran
nga ginapahayag sang Dios sa aton. Pero karon nga tion, limitahan lang naton kay hindi naton makuha ang tanan nga mga bagay. Limitahan lang naton subong kung ano ang ginpahayag sang Dios sa aton paagi siyang mga pulong nga amo ang Bible na nungod kay Kristo nga aton manuluwas. Dire sa pamangkot ni Kristo sa iya gintuton-an, naglutaw ang kamatuoran nga ginpahayag sang Dios kay San Pedro. Ang iya ginsiling kag nakita naton ini sa Matthew 16:16 nga aton ginbasa kaina. Pero suliton na akong liwat, si Simon Pedro nagsabat, ikaw ang Kristo, ang anak sang Dios nga buhi. Okay. Duha ka kamatuoran diri ang ginpahayag sang Dios sa aton. Nanungod kay Kristo o kung nanungod kay Jesus Christ. Pagsiling ni San Pedro nga ikaw ang Kristo, ang kahulugan sang ginasiling Kristo, Mesiyas ang Kristo kag ang Mesiyas, parehas lang sila sang kahulugan. Nagapaintindi ini nga si Jesus amo ang manluluwas o kon Kristo nga ginsaad niya sa Old Testament nga iyang ipadala. So ang Kristo o kon ang Mesiyas amo ina ang isa nga ginsaad sang Dios nga iyang ipadala nga manluluwas kung sa aton pa nagsiling si San Pedro kag ini ginpahayag sang Dios sa iya, ikaw ang ginpadala sang Dios nga manluluwas. Kag siling niya, ikaw ang anak sang Dios nga buhi. Si Kristo amo ang manluluwas nga ginpadala sang Amay, kag si Kristo ginsalang siling dire nga anak sang Dios nga buhi. So si Kristo hindi lamang ginatawag nga anak sang Dios nga buhi, kundi sa John 3:16 ginhambal dire nga si Jesus Christ bugtong nga anak sang Dios. Amoy niya ang siling sa John 3:16 nga namemorya na sang kalabanan sa aton. Kay ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong nga anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi malaglag kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So sa John 3:16 ginpahayag sang Bible sa aton nga si Kristo bugtong nga anak sang Dios. Ti kon aton pa isikway si Kristo kag mangita kita sang iban nga manluluwas, wala na sang iban nga ipadala ang Amay sa pagluwas sa aton, kay isa lang ang iyang anak, bugtong lang. Kung ina nga manluluwas, isikway sang tao subong, ang Amay wala na sing iban nga ipadala sa aton agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton kalag, kay wala na siya sing iban nga anak nga ipadala, kay si Kristo bugtong lang, isa lang kabilog, kag wala na siya sing iban nga ipadala kung aton pa isikway si Kristo. Siya lamang ang bugtong nga manluluwas sa kalibutan. Kag bangdanan nga Bible nagasiling, wala na sing iban nga manugpatunga sa Dios kag sa mga tao, diin kita makaangkon sang kaluwasan, luwas kay Ginoong Hesus. Siya lamang ang bugtong nga manluluwas tungod kay siya bugtong lang nga anak sang Amay. Hindi lamang amo sina nga si Kristo bugtong nga anak sang Dios, kundi nagpadayon pagin sing pahayag ang Biblia sa aton. Kag ini makita sa Mateo 3:17 nga nagasiling nga si Kristo pinalangga nga anak sang Dios. Panahon ini sang pagbaptize bala kay Jesus Christ, sang ginbaptizean si Jesus Christ,
may makatilingala nga nagkalatabo. Didto si Jesus Christ kinbautisohan sa suba sang Jordan, kag si John the Baptist amo ang nagbaptize sa iya, kag sang ginbautisohan siya, ang langit nagbukas kag nagpanaog ang balaan nga espiritu sa dagway sang salampati kag naghapon sa ulo ni Kristo. Kag luwas sina, may tingog nga ilang nabatian halin sa langit. Kabalo ka ko ng siling sang tingog sang amay sa langit. Nagsiling siya, ini amo ang pinalangga kong anak nga sa iya nahamuot ako. So si Kristo hindi lamang bugtong anak, kundi siling sang Bible, si Kristo pinalangga nga anak sang Dios. Kag nahamuot gid ang amay sa iya, kay man siya matinomanon ang tanan nga plano kag sugo sang amay sa langit, amo lamang nga ginatuman kag ginasunod ni Jesus Christ. So siya bugtong anak, kag siya pinalangga nga anak sang Dios, suno sa Mateo 3:17. Dugang sina ang Mateo 17:5 naghambal man panahon ini sang gindala ni Jesus Christ ang yang tatlo ka mga sumulunod, si San Pedro, ari man gyapon si San Pedro, si Juan kag si Santiago. Naglakad sila, gindala sila ni Kristo sa mataas gid nga bukid, kag sang didto na sila nasapuan sa sining tatlo ka mga sumulunod sang Dios, nga ang dagway ni Kristo nagbag-o. Kinatawag na sa English nga nagtransfigured, nagbag-o, nagliwat ang dagway ni Kristo. Ang dagway ni Kristo nagputi kag nagasilak nga dawadlaw, kag ang iyang bayo nagputi man, kag nakita nila ini nga tatlo. Kag luwas sina, nakita niya ang duwa ka matutom nga anak sang Dios sa Old Testament nga dugay na nagkalapatay. Sadto nga tion, ining duwa ka mga tao, si Elias kag si Moses, nagpakigistorya kay Kristo didto sa bukid, kag ang dagway ni Kristo nagbag-o. Luwas sina, may tingog sila nga nabatian sa langit, nga nagasiling, ini amo ang pinalangga ko nga anak. Pulo parehas man sa pagbaptiso kay Jesus Christ. Ini amo ang hinigugma ko nga anak, siling sang Dios nga amay sa langit. Kag may sugpon pa nga sugo, ang sugo nagasiling, magpamati kamo sa iya. Ini amo ang pinalangga ko nga anak, magpamati kamo sa iya. Amo inang nasiling sa Bible, ang may dalonggan dapat nga magpamati kung ano ang ginahambal ni Jesus Christ. Makuha lang kita sa duha ka kamatuoran nga ginahambal ni Jesus Christ, kay kadamo sang ginahambal ni Jesus Christ nga na-record kag nasulat diri sa Bible. Pero ining duha, amo ini ang siling ni Jesus Christ. Siling niya, ako amo ang pagkabanhaw, ako amo ang kabuhi, ang nagatuo sa akon, bisan mapatay, biro mabuhi siya, o kon mabanhaw siya. Amo inang ginhambal ni Jesus Christ, kagamo na nagsiling ang amay, ini amo ang akon hinigugma nga anak, magpamati kamo sa iya. Naghambal si Kristo nga siya amo ang kabuhi, kag siya amo ang pagkabanhaw, ang tanan nga nagatuo sa iya, bisan mapatay, pero may mabuhi man siya. May kabuhi, tapos ang tao mapatay, kung siya nagatuo kay Ginoong Hesus. Kay amo ina ang ginhambal ni Hesus, kag amo ina ang siling sa amay, dapat kamo kamati sa iya. May ikadua pa ginhambal ang Biblia, kay gini makita man nimo sa John chapter 14. Nagisiling dra si Ginoong Hesus
nga ako amo ang dalan pakadto sa langit. Wala sing bisan sinong kamhanan kagwapaw nga tao sa sining kalibutan nga makaabot sa langit kung hindi siya mag-agi sa akon. Anong siling sang amay? Kung ano ganing ihambal ni Kristo, magpamati kamo kag magtuo kamo sa iya. Siling ni Kristo, siya ang dalan pakadto sa langit, siya ang pirtahan pakadto sa langit. Wala si makasulod sa langit kung hindi mag-agi sa iya. So dapat naton pamatian kag tuuhan ang bugto nga anak sang Dios nga iyang hinigugma kag iyang pinalangga kag ginasugo niya kita karon nga kung ano ang iyang hiyambal, dapat naton nga tuuhan agud nga makaangkon kita sang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Karon siguro aton ibalansi di kay si San Pedro iya nagsiling si Kristo anak sang Dios nga buhi. Then ang amay nagsiling man siya nga ini amo ang akon anak nga hinigugma kag pinalangga. Di si San Pedro iya sumlunod ni Kristo. Di ang tingog iya sang amay sa langit. Alang-alang man na siya nga singganon niya nga iyang anak hindi niya palangga kag hindi wala niya ginahigugma. So siling naton base kon ila-ila lang ni istorya nga si Kristo anak sang Dios. Kagamo na kadamo sa nagka-confuse subong. Ang aton niya subong ginatunan hindi kon ano ang ginahambal sang iban nga tao kundi kon ano ginahambal sang Bible. Tanaw naman naton iya ang kaaway sang Dios kung ano ang ginahambal niya. Ini nga kaaway sang Dios kinatawag ni nga senturyon. Ibalik naton jotay sadtong tion nga si Kristo ginhukman nga patyon pagi sa paglansang sa cross. Kag ang gobernador nga si Pilato gintugyan ang pagpangulo sa paglansang sa cross sa isa ka senturyon. Ang senturyon nga nasiling opisyal nga army sang mga taga-Roma. Roman o kon army officer, panawag nila centurion. Ini nga tao nga Roman officer o kon army officer, opisyalis, kapitan sang mga army sang taga-Roma, siya ini ang nagpangulo sa paglansang kay Kristo. Kung anong ginsugo niya, sini kay kapitan siya, centurion siya, officer siya, ginasunod ini sa mga soldado sa idalom niya. So may gahom ini nga tao, nga centurion. Kag dito si Kristo, sang nagakabit na sa cross, nga nalansang na siya, may madamo nga mga bagay nga naobserbahan niya dito. Dito siya nagabantay, nagaatubang sa cross. Kagini nga tao nga centurion, ang army officer ni, damo na ni ang nalansang nila sa cross. Kay man ang background sini sa pagpalansang ni Kristo sa cross, amo ni siya. Si Kristo kaliwat sang mga Hudiyo. Pero ang Juda kag ang Israel sadto nga tion na idalom sa pagbulutan sang Roma kay gin-occupy sila sang Roma. So kaaway nila ang Roma. Pero ang mga kadugo ni Kristo nga mga Hudiyo o kon Israelinhon, may plano nga patyon si Kristo. Ang mga leaders nila ginatawag nga mga elders, mga high priest, mga parisiyo, may toyo sila nga patyon si Kristo. Pero ang Juda kag ang Israel, wala sila iyang ginasiling nga death penalty o kung pagpatay sa isa ka tao,
paagi sa pagpalansang sa cross. Ang paglansang iya sa cross nga amo na ang death penalty. Kasuguan ina iya sang Roma, hindi sang mga Hudiyo. So dito nila ginsangat ang kaso ni Kristo sa kamot sa mga tagaro sang Romanhon agod nga masintensyahan siya sang kamatayon paagi sa pagpalansang sa paglansang sa cross. So amo na ang ilang death penalty, amo na ang ilang ginasiling nga capital punishment paagi sa paglansang sa cross. Kasuguan ina sang Roma, hindi kasuguan sang Hudiyo o kon Israel, kundi sang Roma. Okay. So ang nagkadto dito nga nagpangulo, senturyon sa pagpalansang kay Kristo, opisyal nga halin sa Roma o kung masiling naton army officer nga Romanhon. Damo na ni ang ilang napalansang sang una. Ang nasilutan nila sa kamatayon sang mga taga Roma. Kay ang ila mga katawhan nga nakahimo sang sala nga mabugat ginalansang sa cross, capital punishment, death penalty. Okay, ang kawatan ginalansang sa cross, ang mga kriminal ginalansang sa cross, kag iban pa nga madalong kag dalagko nga mga kasalanan, ang death penalty lansang sa cross. Si Jesus Christ ginsilutan sang Roma nga ilansang man sa cross. Suno sa pangabay sang mga kadugo ni Kristo nga amo ang mga Hudiyo. Okay, so ari kita ang officer, army officer, may naobserbahan siya nga lain si Kristo sa iban nga ilang ginlansang sa cross ang una. Ang mga kawatan, kriminal nga ilang ginlansang sa una, nagapamuyayaw kag nagasinggit nga way ako sala nga ang agin silutan ninyo ako bisan nga nakasala sila, balibad nila way sila nakasala, hindi bagay ini nga silot sa akon. Ginabuyayaw nila ang mga soldado nga naglansang sa ila, ginabuyayaw nila ang mga tao nga nag-akusar sa ila kag dapat sila silutan sa kamatayon. Gasinggitan dito nagapamuyayaw sila, pero ang nag-obserbahan sang centurion o kon army officer kay Jesus Christ lain. Si Jesus Christ malinong, wala nagbato sa ila, wala man nagapamuyayaw sa ila. Kag ang una nga pulong nga namitlang dito ni Kristo sa cross, nagsiling siya, Amay, patawara sila kay wala sila makahibalo sang ila ginahimo. Kag wala ni na sang senturyon na batian sa una nila nga ginlansang dira lang kay Kristo. Kag lain ang iya na obserbahan. Ano pa gid ang naobserbahan sa sining army officer? Iyang nakita nasapwan niya nga ang duta nagdulom samtang si Kristo nagakabit sa cross. Ang duta nagdulom sulod sa 3 ka oras. Kag ang kortina sa ilang templo sang mga Hudiyo nagisi halin sa ibabaw paidalon. Kag naglinog sing mabaskog nga ang mga dalagko nga mga bato nagkalabuka tungod sang kabaskog sang linog. Ano pagid ang iyang naobserbahan sang si Kristo dito sa cross? Ang lulubngan nagkalabukas kag ang mga tao nga ginlubong dito nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo nagbalangon kag naglakat pakadto sa siyudad sang Jerusalem. Nasapwan ina sang amo nga centurion o kon army officer. Kag luwas sina, nagsiling ako kay ina nga ang una nga pulong ni Kristo, nagsiling siya, Amay, patawara sila. Kag ang katapusan nga ginhambal ni Kristo samtang dito sa cross amo ini. Ang ako ni hambal ang una lang, kag ang katapusan
Kay may mga 7 ka mga pulong nga ginhambal ni Kristo dito, pero wala kita singtion sa pag-isa-isa sina. Ang katapusan nga ginhambal ni Kristo dito, siling sang Bible, si Kristo nagsinggit sa mabaskog nga tingog nga nagasiling, Amay, sa imong mga kamot, ginatugyan ko ang akon espiritu. Tanawa bala ang kamatuoran nga nasulat sa Bible. Ang tao nga tagumatayo na, hindi na makasinggit sa mabaskog. Daw halos na gani na hindi kahambal. Pero ang Bible niya nagpahayag nga si Kristo nagsinggit sing mabaskog sa tion nga lapit na lang mabugto ang iyang ginhawa. Gintugyan niya sa Amay ang iyang espiritu. Kag makatilingala ini, kag nasapuan ini sang centurion, ang army nga official. Kag tapos siya nga nakaobserbar sini, kabalo ka kon anong siling niya, ang iyang ginhambal parehas man sang ginhambal ni San Pedro. Iniiya kaaway sang Dios, si San Pedro ya sumulunod sang Dios, pero parehas ang ilang ginhambal. Kag hindi ka makasiling ginhambal lang to ni San Pedro kay sumulunod man siya iya sang Dios mo, ari ang kaaway sang Dios. Kabalo ka kung ano ang siling sang kaaway sang Ginoo nga amo ang centurion nga nagpangulo sa paglansang sa iya. Makita mo ang record sa Marcos 15:39. Ang siling sang army officer, matuod gid nga siya anak sang Dios. Ano gani ang siling ni San Pedro? Ang siling ni San Pedro kay Jesus Christ, ikaw ang anak sang Dios nga buhi. Ano gani ang siling sang kaaway nga amo ang centurion? Matuod gid nga ini siya anak sang Dios. So ang sumulunod ni Kristo kag ang kaaway nga amo ang army officer, parehas ang ilang ginhambal. So tungod sina, aton naman tuuhan karon 100%. Hindi na kita magduwa-duwa nga si Kristo amo ang bugto nga anak sang Dios nga iya ginpadala sa sining kalibutan sa pagluwas sa aton nga mga tao. Kag wala na dinis bisan sino nga sarang sa aton sa pagluwas. Kag wala na ang padala ang Ama nga iban pa nga maluluwas, kay siya bugto lamang nga anak sang Dios. Kag wala na siya sa iban nga anak ipadala, kay si Kristo bugton lang niya nga anak, kag siya amo ang aton nga manuluwas. Dugang sina agog na magsangkad pagid ang aton kaalam na nuod kay Kristo. Si Kristo hindi lamang anak sang Dios, kundi si Kristo Dios mismo. Aton nga tanawon ang Bible kutob sa aton mahimo sa siningation. Sang gintintar bala si Jesus Christ. Si Jesus Christ gintintar man pareha sa aton. Kag makita nimo ang sulat sa Mateo kapitulo 4. Dira gintintar ni Satanas si Jesus Christ. Sang didto si Jesus Christ sa wilderness, 40 ka adlaw kag 40 ka gabi, nagpuasa siya, gutom siya, nagpalapit si Satanas, nga nagasiling, gintintar niya si Kristo. Okay, kung ikaw anak sang Dios, okay, si Satanas wala iya makahibalo kung si Kristo anak sang Dios. Kaya nagsiling siya, kun. Sa aton pa hindi siguro, hindi sigurado, kaya pulong nga kun. Nagkapangduwa-duwa siya. Kung ikaw anak sang Dios, buhata ining mga bato nga tinapay. Sabat ni Kristo sa iya,
ang tao hindi mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong sang Dios. Gidala pagid ni Satanas si Kristo dito sa Jerusalem, sa ilang templo sa Jerusalem, sa mataas gid kaayo nga tore, gindala sa dito ni Satanas. Kag ginsiganan, kung ikaw anak sang Dios, gamit niya gyapon ang pulong kung ikaw anak sang Dios, lukso kay hindi ka man mabali, kay salon ka man gyapon sang anghel sang Dios. Inakon anak ka sang Dios, siling ni Satanas. Anong siling ni Kristo sa iya? Satanas, hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Dios. Ano ang pagkilala ni Kristo siyang kaugalingon sa paghambal niya kay Satanas? Siling ni Kristo, siya ang Ginoo nga Dios. Hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Dios. Si Kristo nakahibalo kag ginakilala niya nga siya Ginoo kag siya Dios. Kung hindi Diyos si Kristo, hindi siya maghambal sina, kay si Kristo hindi butigon. Hindi pagtintara, kay ti siya man ang ginatintar. Wala na siya sing ibang nga persona nga natumod, kay siya ang ginatintar mo. Hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Diyos. So si Kristo nagakilala nga siya Ginoo kag siya Diyos, suno sa ginahambal niya kay Satanas. Si Satanas nagpadayon pagid. Aton pagid makita ang ginhambal. Gindala siya ni Satanas sa mataas naman nga bukid. Kag ginpakita ni Satanas sa iya ang tanan nga mga syudad, ang katahom sang kalibutan sang mga duta. Kag nagsiling si Satanas kay Jesus Christ, ining tanan nga mga syudad, ining tanan nga mga matahom nga imong nakita palibot, akon ini ihatag sa imo. Siling ni Satanas, kon magluhod ikaw kag magsimba sa akon. Siling ni Satanas, anong sabat ni Kristo kay Satanas? Palayo ka, Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Dios. Ginsulit ni Kristo ang Ginoo nga imong Dios. So si Kristo gali sa iyang ginhambal, nakahibalo kag nagapati siya nga siya amo ang Ginoo kag siya Dios. Kung kita nga mga tao subong, wala iya nagapati nga si Kristo Ginoo kag Dios, di katulad lang nga wala kita nagpati sang ginahambal ni Kristo nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Ari pagid, kag diri kita magatakop sang aton mga panguna-una sa Titus 2:13. Diri iya ginsulat ni Titus nga si Kristo gamhanan kag dako nga Dios. Ang pulong diri nga ginhambal ni Titus aton lang gin-pick up. Pero ang bilog nga ginhambal ni Titus amo ini. Nagsugod siya sa mga lalaki. Ya kamo nga mga lalaki nga may mga asawa na. Dapat tag-isa lang inyong asawa, hindi damo. Yang nagsiling man siya sa mga babae. Siling ni Titus. Siya iyang pagpanudlo. Siya kamo nga mga babae, hindi kamo magsagi kutso-kutso. Kag nagsiling si Titus sa mga pamatanon nga lalaki kag mga babae. Siling ni Titus, kamo nga mga pamatanon nga mga lalaki kag mga babae, dapat kamo mag-practice sang self-control. Kontrolon ninyo ang inyong kaugalingon. Kag nag-abot ang Titus 2:13. Nagsiling si Titus, magkabuhi kita sang matarong, magkabuhi kita sang Diyos nun nga sahi sang kabuhi,
samtang nagapaabot kita. Sino ang ginapaabot nila? Si Jesus Christ. Samtang nagapaabot kita sang aton manuluwas, nga aton dako kagamhanan nga Dios. So hindi gamay, hindi jutay, kundi dako kagamhanan nga Dios suno sang ginatudlo sang Bible sa aton. Kay man kita nga mga tao, kung kaisa ang ginagamit naton tawhanon man lang nga hunahuna. Kagod tawhanon nga hunahuna, kung kaisa kabos sa kamatuoran. Amo ini nga ginapahayag sa Dios sa aton, subong pagi siyang pulo nga amo ang Bible, ang dalag ko nga mga kamatuoran. Tawhanon nga hunahuna, abi naton amo manina ang Dios. Sa aton balay, ang gamhanan ang amay. Ang mga anak iya, under sang amay. Hindi iya gamhanan. Abi naton, amo man ina ang Diyos. Nga ang gamhanan iya, amo ang Diyos nga amay. Ang Diyos nga anak iya, jutay gahom. Ano ang siling ni Titus? Si Kristo dako kagamhanan nga Diyos. Ini siya amo ang aton ginapaabot. Okay, magamit ako sang tawhanon man nga balatyagon. Agod masulbar naton kag mag-uswag ang naton kahibalo sa Bible. Batunon lang naton nga may mga kaluyahon kita kag hindi naton mahangpan ang tanan, pero ang Dios paagi siyang balaan nga espiritu. Siya nagapahayag sa aton sang mga dalagko nga mga kamatuoran. Okay, tawhanon nga una-una. May nabalaan ko nga ang iyang tatay janitor sa isa ka universidad. Matutom, mabuot nga amay, naninguwa siya. Ang iyang bata, iyang paeskwelahon. Ang iyang bata nga naninguwa, nagkuha sang law. Agod mag-abogado. Ang iyang tatay janitor sa among eskwelahan, siya iya nagkuha sang law. Nakagraduate ang iyang bata. Karon ang iyang bata iya nakatapos ang law. Tatay niya iya janitor, pamangkot. Sino ang gamhanan sa ila? Si tatay niya nga janitor o kung ang bata nga nakatapos ang law? Sila naton ang bata eh. So hindi gali kita makasiling sa tanan nga panahon nga ang amay gamhanan, ang anak iya hindi. Kung sa bagay, sa mga theologians nga nagtuon sing maayo sa Bible, ang amay kag ang anak equal, parehas ang ilagahom. Kabangganan nga sang diri si Kristo sa duta nagsiling siya, ako kag ang amay isa. Wala siya nagsiling nga ako mas gamhanan sa amay, kag wala man siya nagsiling nga ako ang amay mas gamhanan sa akon. Ang siling niya, ako kag ang amay isa. Kon magsiling gani ang Bible nga ang amay mas gamhanan sa akon kag ginambal ayan ni Kristo, ina nagapaintindi nga si Kristo naghambal subo nga tao, kay man si Kristo Diyos kag tao siya. Anak sa Diyos, nagpaka-tao, nagpaubos kag nahimong tao. Kung maghambal siya gani subo nga tao, nagahambal siya ang iya amay mas gamhanan kaysa iya. Pero kung maghambal sa subo nga Diyos tungod kay Diyos man siya, naghambal ang Bible nga ang amay kag ang anak parehas, equal ang ila kahon. Okay, sang una, wala may sindi sa mga Hudiyo. Masiling naton mga Hudiyo nga mga kadugo ni Kristo. Wala nila ini maintindihan, ti aton man anahangpan, kay man kita mga tao, hindi gid man kita ya makangop sa tanan nga butang. May limitado ang aton kay balo. Si Kristo nagpanudlo sa mga Hudiyo, kag ini makita nimo sa John chapter 8 pagkadto sa 10. John chapter 8, 9 kag 10, makita nimo ini.
Si Kristo nagpanudlo sa ila, sa mga Hudiyo, ngayong makadugo, nga siya halin sa langit, bugtong siya nga anak sa Diyos. Pero ini nga mga tao, nakahibalo sang dutanon nga amay kag iloy ni Jesus Christ, nga amo si Joseph kag si Mary, nga dito naga-star sa Nazareth, nga ang obra ni Joseph pamanday. Nabala nila ina, so nangakig sila, kaya nga nagsiling si Kristo nga halin siya sa langit, nga nagsiling siya nga anak sa San Diyos, nagpudyot sila sa bato, kay habuyon nila si Kristo, kay nangakig sila. Okay, si Kristo naghambal sa ila, madamo nga mga milagro, maayong mga butang ang ako nahimo, nga habuyon ninyo ako sang bato. Ang sabat sang mga Hudiyo nga wala makaintindi sang ginhambal ni Kristo, habuyon namon ikaw sang bato tungod kay ikaw nga tao lang, nagapaka-Diyos ikaw. Wala sila makaintindi sang ginahambal ni Kristo, nga ang kamatuoran nga si Kristo matudtuod nga Diyos kag matudtuod man nga tao. Si Kristo 100% God kag 100% tao man siya. Amo na ginatawag naton nga si Kristo anak sang Diyos kag anak sang tao. Kag hindi kita makasiling pareha sa mga Hudiyo nga si Kristo tao lang. Siya anak sang Diyos, pinalangga sang Diyos nga amay, hinigugma sang Diyos nga amay, kag siya mismo Diyos man, kay anak siya sang Diyos. Katulad nga ang imong ido magbata, ido man. Kung ang imong karbaw magbata, ti karbaw man. Kung ang Diyos magbata, ti Diyos man. Kung ang tao magbata, ti tao man. Amo ina ang isa ka mapos na pag-intindi. Tungod kay si Kristo, bugtong nga anak sa Diyos, simpre siya Diyos man, parehas ang yamay. Mga kauturan, madamo gid nga salamat, kabayo nga ang Diyos magpakamayo sa aton tanan.